Sa number 2, isa ka kafgo ang patay matapos kaging tiro sang iya man lang nga commanding officer bangod sa gidelegar pagpangimon. Napatay ang isa ka miyembro sang kafgo nga nakabase sa Bayawan City, Negros Oriental sang gintiro sa ulo sang iya man mismo nga commanding officer. Suno kay punong barangay Juan Jan Alcantara sang barangay Nangka sa nakakuha nilang impormasyon. Giningagaw padala sa ospital ang 22 anyos nga biktima nga si Ariel Nava apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Voluntaryo nga nag-surrender sa PNP ang suspect nga commanding officer suno pa sa kapitan. Istorya sa mga residente malapit sa natabuan sing insidente, nagasaulog sa nga sining kaadlawan ng suspect kag may inom-inom sa sulod mismo sa detachment. Hinani na lang sila nakabati sang 3 ka mga sunod-sunod nga lupok kag didto sa pahayagman sang pamilya sa mga biktima, ginapangimunan sang iya commanding officer kag ginapainitan ang biktima.